Lapit lang gid sa akon nga nahamtangan nga ginatindugan ang sunog ni mga kasingko, kag ang sunog nga ina medyo nagadako pa kag nagaitom-itom ang iya nga gaso mga kasingko, kag daw na pinsaran ko da nga magwa para mabalaan ko kung ano gid ka dako ang sunog mga kasingko, kag naging guaan ko da ang ina nga gaso ba kay lapit lang sa akon nga gintindugan, kag dira nakitaan ko grabe ang aso, kag gulpiada lang nagdako-dako pagid gamay palang tugina sa akon nga pagvideo pro subong dako-dako ng aso, kag daw matupok gid ni guro ang iban pa nga mga balay, kag amo na ni mga singko may lang kay gibuligan man sa mga tao nga maanhan, kag mga bombero dasig man nakaresponde good maano ang ina nga sunog mga kasingko, kag ina nga paputi na ang aso ti